Kag sa Good Vibes, Panay-Guimaras-Negros Bridge Project Construction ang pagasugura na sini nga tuig. Sugura na ang construction sang 32 km nga Panay-Guimaras-Negros Link Bridge sini nga tuig. Ining kumpirma ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Ang ini nga proyekto ang nagabalor sang 189 billion pesos nga gintunga sa duha ka mga major sections. Ang 13 km nga Panay-Guimaras segment nga may 4.97 km sa Sea Crossing Bridge. Kag ang Section B naman ang nagalakip sang 19.47 km Guimaras-Negros segment nga may 13.11 km Sea Crossing Bridge. Ginsiling ni DPWH Region 6 Director Engineer Sunny Boy Oropel nga natapos na ang detailed engineering design kag under review pa sang Central Office ang Section A upon ang Panay-Guimaras Bridge samtang ongoing pa nga ginahimo ang detailed engineering design sang Section B sang proyekto nga Guimaras-Negros Bridge. Sa Panay-Guimaras-Negros Island Bridges Project Regional Steering Committee meeting sang kahapon sa Iloilo City, gin-review sang committee ang resulta sang geotechnical investigation kag detailed engineering design sang proyekto. Gintalakay sang pila ka mga issue parehas na lang sang right-of-way issues, obstructing utilities sa bridge alignment kag social concerns, parehas na lang sa mga palangabuyan nga posible maapektuhan. Tuyo sang proyekto nga mas mapabakod ang inter-island connectivity.